Ini ang Digicast Negros 10 ang top 10 nga balita sa Negros Island region na amo ni dulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, April 21, 2026. 5 sa 19 ka ginapatihan NPA nakilala na. 23 ka armas na recover sa encounter site. Public hearing para sa Negros bulk water supply, pati gayunon sang EMB sa Lunes sa Gimbalaon Silay. Kung Albi nagapanawagan sa Basiwa Prime Water nga maghatag sang madasig nga solusyon sa kakulang sang supply sang tubig. Warehouse nga ginabutangan sang mga raw materials sang ginreport nga illegal nga sigarilyo ginraid. Kag sa good vibes, estudyante sang Negros Occidental National Science High School, isa sa gingkilala nga most outstanding campus journalist. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, linibo ka mga karton sang raw materials kag sinako ang mga ginapatihan tobacco nga ginagamit sa pag-obra sang illegal nga sigarilyo ang nakumpiska sa Bacolod City Police Office sa isa ka warehouse sa Barangay Alihis sini nga hapon. Ginsiling ni BCPO OIC Director Police Colonel Eugene Rebadumia nga una nga ginraid sang kapulisan sa Negros Occidental ang isa ka warehouse sa Barangay Talok sa Bago City kung sa diin may mga Chinese nationals nga nagkaladakpan bangod sa pag-manufacture sang illicit cigarettes. Matapos nga nadakpan sang kapulisan ang Chinese nationals, gintudlo sini ang warehouse sa Barangay Alihis sa Bacolod City, rason nga ginkadtuan ini gilayon sang BCPO kaupod si Mayor Greg Gasataya. Ginklaro naman ni Rebadumia nga hindi sa Bacolod gina-manufacture ang mga una na nakumpiska nga mga illegal nga sigarilyo apang ang mga raw materials yara sa mga warehouse nakatago. Posible man nga konektado ang tanan ng mga warehouse sa probinsya nga nagkumaan sang illegal nga sigarilyo suno kay Rebadumia. Wala pa matumod kung sino ang tag-iya sang warehouse sa Barangay Alihis kag ginausisa man sa syudad sa karon kung mayara ini sang business permit. Ginhatagan naman ni Mayor Greg Gasataya sang direktiba ang BCPO nga hugto ng pagbantay sa mga warehouse nga posible nagaobra sa mga illegal nga aktibidad. Sunod sa alkalde, ang ini nga mga illegal nga pag-manufacture sa mga sigarilyo ang makaguba sa mga negosyo nga legal sa syudad. Well, ang pinaka atong law enforcement agencies na timuwa na butang in order ang tanan nga mga ginihimo diri sa aton sa susunod sang syudad sa Bacolod. Because we know that hindi niya lawlahog nga likoton, hindi lawlahog nga himuon kay ang involved sini dako-dako gid na antidad. That's why nga ang tanan nga suporta gina himo kita ginatagid sang syudad. Balik ka ina ma'am, sa report natin nakita naman yung document natin dito ang Regional Intelligence Division, Bureau of Custom and Criminal Investigation Division Group dito sa Talok. Dito nag-start ang kanila pagsunod nila dito sa factory or warehouse na siguro or manufacturing site sa mga illicit or illegal na sigarilyo. Then gintudlo na dire ang warehouse nila. But we do not expect na amon yung kadako sang unod ya kag raw material siya gid hindi siya. Pero nakita ko 1,000 of boxes siya sang raw materials and sacks of suspected tobacco. Sa number 9, masobra 138 million pesos nga balor sa smuggled nga sigarilyo na kumpiskar sa Negros. Sa sulod sa duha ka semana, masobra 138.5 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes ang nakumpiskar sa kapulisan sa Bilog nga Negros. Nagresulta ang mga operations sa pagkadakop sang 12 ka mga persona. Ang pinakadako nga nakumpiskar among 450 master cases ang branded nga sigarilyo na nagabalor 45 million pesos sa Barangay Binalbagan, Canlaon City, Negros Oriental sang Domingo,
Abril 19. Nasulod ang mga ini sa 10-wheeler wing van kag elf 6-wheeler panel van. Samtang sa Negros Occidental, masobra sa 28 million pesos ang nakuha sa Himamaylan City kag masobra 13 million pesos sa isa ka resort sa hinubaan sa tinlikdan nga semana. Sa number 8, masobra na sa 9,450 tons ang basura kag balas nakuha sa Bacolod City Engineers Office sa Mandalagan River. Ini ang bilang pagapangaman sa syudad sa ginapaabot nga tig-ululan sa masunod nga mga binulan. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ginahatagan sang syudad sa dako nga pagtamod ang pagkutkot sa mga suba humalin Oktubre 21 sa tinilikdan nga tuig bangod ini ang masami nga nagaawas kag nagtugas sa malapad nga pagbaha sa syudad. Madumduman nga masami ginaigo sang flash flood ang Puro Carvic sa Barangay Mandalagan kung magbunok ang ulan bangod nagaawas gilayon ang Mandalagan River. Ginagamit na sang CEO ang mga heavy equipment nga ginbakal sa syudad agud mapadasig ang desilting sa mga mayor na suba. Nagligan nga Huwebes kag Biyernes kapin sa napulo ka truck sang basura kag balas ang nakuha sang CEO motor pool kag rapid drainage response team sa Mandalagan River. Sunod sa alkalde, ginapadali sa syudad ang pagdesilt sa mga suba samtang wala pa nagsugod ang tig-ululan. Malapit naman na matapos sunod sa iyang flood wall nga ginpatukod sa Department of Public Works and Highways sa among suba. Padayon man sa karon ng desilting operations ng DPWH sa Lupit River kag Mambulo Creek. Very, very crucial gini. Kasi tungod 8 ka tributaries ang nagaangot sa Mandalagan River. Kung hindi mo ni siya mapadalom ang barangays on the northern part of Bacolod, ang gidyang apektado. No? Kaya kung nataon, pag-check na mo sang Thursday, kung gidyang nabaw-nabaw na gidyang Mandalagan Bridge, ang river rather, nabaw-nabaw na gidyang kayo mo na nga padayon nung gidyang kakamuning gitagaan nila importance. And then, ang dito naman sa Mandalaga, sa may Barangay 1, nga dito gagwa ang Mandalagan River, continuous man to ang pagpadalong. Tako naman itong volume ang nakuha nila nga sila. Sa number 7, Governor Lacson luyag nga madayon ng BSKE sining nga tuig. Sa tunga sang pagduso karon sang pagpostpone sang barangay kag SK elections, duyag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga madayon na ini sini nga tuig. Para sa gobernador kay may budget naman lang gid nga napain para sa amo nga piniliay, gamito na lamang ini kag ipadayon ang botohay nga natalana sa Nobyembre 2 sini nga 2026. Damlag pa ginsiling ni Deputy House Speaker kag Bacolod Representative Alfredo Abelardo Benitez nga ang pagduso sang pagpaiway sang BSKE tugas ang economic crisis dala sang pagtimbuok sang presyo sang langis. Ginasuportahan ang amo nga lihok sunod kay Benitez kag mga 95% sang lower house ang nagasuporta sini. Ang mga 13 to 14 billion pesos nga ginpain para sa BSKE ang sarang magamit bilang financial assistance sa tunga sang krisis sunod sa ila. Sunod kay Lacson, padayon siya nagalaom nga mag-aayo ang sitwasyon sa Middle East. I think they've already medyo dugay-dugay na sila dala sa position nila. Overstaying? I would presume that because it was already scheduled for this year, mayara na budget. No? So, kung pwede siguro gamitin na lang ginang budget and just push through with the barangay election. Hindi marason ng crisis na may postpone. Of course, you can also use that, no? Because then the money for or the budget for that barangay election can be used to address the crisis, no? Sa number 6, ginsugdan sa Business Permits and Licensing Office ang sang syudad sa Bacolod ang 15 ka adlaw nga fast lane pilot simulation kahapon nga adlaw. Ining isa ka tikang sa syudad agud matumod ang nagakaigo nga mga alagyan
agud mapadasig ang pag-renew sa mga business permits sang mga negosyante. Pagisamo nga tikang tanan nga mga ginakabig nga low-risk businesses sa BPLO nga may business permit sa nagligad nga tuig ang sara nga mahatagan sang 30 dias nga provisionary permit. Ang ini nga provisionary permit ang sara magamit sa mga negosyante sa mga bidding bank loans kag iban pa nga businesses related activities samtang ilang mayor's permit ginaproseso pa lang nila. Sandig sa BPLO, masami nga nagakadugayan ang mga negosyante nga magproseso sa ilang clearance sa Bureau of Fire Protection. Ginsiling ni Mayor Greg Satay nga tanan nga kwalipikado nga mga yara sa low risk nga mga negosyo ang sarang makakuha sa provisionary permit sa sulod lamang sang 30 minutos. Sunod sa alkalde, ginauna-anay sa syudad ang mga maggagmay nga negosyo kag kung makita nila nga epektibo ang bag-ong nga sistema, ilaman inigilayon i-adapt kag ipatuman man bisan sa mga dalagko nga kumpanya sa syudad. Fully smooth sailing implementation para sa mga high risk naman yung mga businesses, meaning mga lagpo ang mga negosyo, we can also come up with a similar system if doable, no? But lataw naman ang assessment and evaluation we did today and in the next couple of days. Sa number 5, bangkay sa babae na sapwan sa ilog. Nasapwan sininga Martes ang agang bangkay sa kababayi nga nagautaw-utaw sa suba sa sitio Talubangi, Barangay Andulawan sa Banwas ng Ilog. Nagbuligay ang mga pumuluyo agud nga makuha ang bangkay sa 38 anyos ni si alias Tina, presidente sa nasambit nga barangay. Siyang ginalegar may diferensya sa paminsaron. Sunod sa mga saksi, ulihi nga nakita ng biktima mga alas 4 sang hapon sa Lunes, Abril 20. Kundiin ginhaboy niya ang iya tsinela sa suba antes siyang naglumpat kag wala na makabutwa. Gilayon nga nagpatigayan kagapon sang search and rescue operation ang otoridad. Apang sila ang napasnawan nga makita ang biktima tubtob sininga aga sang may nakasapo sa iya. Sa number 4, duha patay sa mabunggo sa dump truck ang motorsiklo. Patay nagadala sa motor kagang iya nga backriders ang mabunggo sa dump truck sa sitio crossing Saging, Barangay Kambagahan, Bay City, Negros Oriental, Lunes ang hapon. Base sa report sa Bay City Police Station, ang dump truck ang ginamaneho ni alias Nick Escanilla. Kagang motor naman ang ginadala sa 20 anyos na si alias Melogen, kagang iya pasahero, ginkilala kay Carmelito, 51 anyos. Ang dump truck kargado sa tubo pagkadto sa barangay Panyabonan, Mabinay, kag nagadalaga naman sa opposite direction ang motorsiklo. Pag-abot sa nagakurbada nga dala, nawad-an sang kontrola nagadala sa motor kag nagstylo sa pihak nga lane kag nagrekta bunggo sa truck. Patay na sa mag-abot sa ospital ang duha ka sakay sa motorsiklo. Gindala naman sa police station sa bais ang truck driver. Sa number 3, Congressman Albi nagapanawagan sa Basiwa Prime Water nga solusyonan ang kakulang sang supply sang tubig. Sa isa ka statement kagin-post sang House Deputy Speaker nga si Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez, ginapanawagan siniyang pamunuan sang Basiwa Prime Water nga siguruhon nga hindi magdangat sa water crisis ang kakulang karon sang supply sang tubig sa syudad. Sunod sa post ni Benitez, apektado tanan nga Bacolodnon sa kakulang sang supply sang tubig. Ilabi na nga mainit na ang panahon sa karon. Nagapangabay man ang kongresista sa pumuluyo nga magtipid anay sa paggamit sa tubig samtang ginakulang pang supply sang syudad.
Naagpasiguro man ang kongresista nga iya mismo opisina ang mag-aobra sang tikang agud masolusyonan ang amo nga problema. Una na nga ginsiling ni Mayor Greg Asataya nga ang sang-una nga 100 million liters per day nga supply sa Basiwa Prime Water ang yara na lang sa karon sa 87 million liters per day. Inibangod sa mga pipe leakages kag mga damage nga nakit-an sa reservoir. Kinahulat na lang sa syudad nga magsubiti sa assessment report ang Basiwa Prime Water agud matungod ang pinakaapektado nga mga barangay kag mahatagan man ini sang rasyon sang DRRMO. Sa number 2, isa ka public hearing para sa Negros Bulk Water Supply Imbang Watershed, Hinalinan River Project sa Silay City ang natalana sa Lunes, Abril 27. Ini ang pangunahan sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau, Negros Island Region, nga patigayunon las 10 ang aga sa covered court sa Barangay Gimbalaon. Hearing nga mabatian ang bahin sang tagsa lakip na ang mga proponent sang proyekto. Mismo ang EMB-DNR, mga natungdan nga ahensya, tagsa kay LGU kag iban pagid nga mga stakeholder may kantanan sa environmental impact sa ginaduso nga proyekto nga sa karon naga-apply sang Environmental Compliance Certificate. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, padayon pang pagduso sang gobyerno probinsya sa proyekto nga may 20 million liters per day nga capacity apesar sang damlag pa pagpamalibad sang Silay City Council sa pag-issue sang Resolution of No Objection para diri. Suno kay Lacson, gintinghuan man sa probinsya nga sabton ang mga pamangkot-angot sa environmental impact sadto. Karon maayo naman langgid nga ang mga experts na ang sabat sa ihaboy nga mga pamangkot. Ang proyekto ang ginakabig sang Lacson Administration nga isa ka flagship project, labi na nga ini ang nagatuyo magsabat sa kakulang sang matino kag potable nga tubig sa mga Negrense. Right now we'll have this consultation. Who knows, no? We have to be positive lang. Eh. So again, every issues that Silay raise objecting to the project, we will try to address. So may chance siya kung yung mga batuhan I cannot tell what Silay will react, no, or will do, but kami naman we will continue to convince. Kag sa number 1, 5 sa 19 ka maginapatihan NPA nga napatay sa enkwentro ang nakilalaan na. Masobra naman sa 20 ka armas ang na-recover. Paday naman ang panawagan sa otoridad sa mga rebelde nga magbalik na sa sabak sang gobyerno. Yaring report ni Sheila Hilera Braga. Matapos ang ginpatigayon nga clearing operations ng Philippine Army sa encounter site sa Barangay Salamanca, Banwa, sang Toboso, kag kalapit nga mga lugar sa Escalante City, ginpasugtan ng masobra 800 ka mga bakwit nga magbalik sa ilatag sa kabalay. Nagresulta ang walutanan kaasod-asod nga enkwentro sa tunga sang New People's Army kag 79th Infantry Battalion sadtong Domingo sa pagkapatay sang 19 ka mga ginaliga rebelde kag pagkasamad sang isa ka soldado nga naiguan sang bala sa iya mga butkon. Ang soldado yara karon sa ospital kag nagapaayo. Ginsiling ni Brigadier General Ted Umusmog, commander sang 303rd Infantry Brigade, 5 sa 19 ka mga fatalities ang nakilalaan na. Sila ang Musanday Glenmar Bacosmo, Secretary sang Northern Negros Front, alias Pat Oconsalem, Deputy Secretary sang Northern Negros Front, Rene Villavicencio, Vice Squad Leader sang Squad 2 sang Northern Negros Front, Pedro Bonghanoy alias Regine, Team Leader sang Centro de Gravidad sang Northern Negros Front, kag si Roger Fabiliar nga amo ang Commanding Officer sang Special Operations Group kag Centro de Gravidad sang Northern Negros Front. Si Fabiliar ang may 1 million pesos nga patong sa ulo.
Siya kag ang iya grupo among ginatudlo may kaangtanan sa extortion kag pagpatay sang 36 ka mga tawo lakip na ang isa ka pulis sa Northern Negros humalin tuig 2022, ilabi na sa mga lugar sa Calatrava, Toboso kag Escalante City. Halos yung leadership, yung core leadership na ay talagang na-neutralize natin. Yung secretary, deputy secretary, yung TO ng Centro de Gravidad, yung vice TO. So halos talagang yung leadership na. Kaya sinasabi ko, there's a vacuum of leadership dito. Si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson ang nagakasubo naman sa nagakinatabo. Bangod pareho nga mga Pinoy ang nagapinatsyanay. Well, the Philippine Army has openly declared that it was justice served, no? But for me personally, when incidents like this happen, it really saddens me because it's Filipino fighting Filipinos. Nagpanawagan ang gobernador sa mga miyembro sang NPA nga magsungka na kang magbalik sa sabak sang gobyerno, agod sila ang mabuligan. Having said that, we continue to call on our brothers and sisters in the movement, to lay down their arms and join government. Because for those that have already done so, you can see naman that the national, together with the provincial government, has done our share to give them a fresh start. Na-recover sa encounter site ang 23 tanan ka mga pusil lakip na ang assault rifle. Suno kay dumusmog, padayon pa ang pag-identify sa 14 kaiban pa nga mga bangkay lakip na ang mga foreign-looking nga mga individual. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, estudyante sa Negros Occidental National Science High School sa Victoria City ang ginihingadlan bilang isa sa most outstanding campus journalist sa National Schools Press Conference sa 2026 sa Ormoc City. Iya gintiglawas ang Negros Island Region. Yaring report. Completing the list of our outstanding campus journalists is from Region 18, Negros Island Region, Daniel Enrico P. Chua. Si Daniel Enrico Chua ang ginakabig pinakauna nga ginkilala nga most outstanding campus journalist sa Negros Island Region secondary level. Upod niya nga ginkilala ang tag sa katiglawas gikan sa nagkalain-laing nga mga rehiyon sa pungsod. Ini may kangtanan sa 2026 National Schools Press Conference nga ginpatigayon sa adtong Abril 13, tubtub 17 sa Ormoc City nga may tema mapanuri, mapanindigan at mapanagutang pamamahayag. Kung nga nag-entra siya suno kay Daniel, luyag niya nga mahangpan sang tagsa nga kaangay niya nga campus journalist ang values ang ginatawag consistency. Not only for myself, but of course para sa iban man nga tao to inspire and make them realize the value of consistency in purpose why they started involving in campus journalism. Ang bagay sa theme sang NSPC 2026 is mapanuri, mapanindigan, and mapanagutan, and that is what a true outstanding campus journalist possess. And of course, I'm so happy and honored to be the NIR's first most outstanding campus journalist in secondary level across the country. Editor-in-Chief siya sang Ang Scholar, ang publication sang Negros Occidental National Science High School sa Victoria City. Sa Regional Schools Press Conference atong March 17, siya ang nanguna. Ginsundan siya sang tiglawas sang Schools Division Office sang Tanhay kag Schools Division Office sang Dumaguete City. Ginkilala ang abilidad ni Daniel sa patag sang reporting nga nagalakip man sang abilidad sa pagsulat kag dedikasyon sa pagdulong sang kamatuoran kag masaligan nga balita. And of course, this wouldn't be possible without my family, my friends, and educators who guided and supported me along the way. As a journalist, dapat kabalo kami kisama sa tsakto nga tao, lugar kag panahon, and of course, dapat kabalo ka man magstorya sa matuod kag maayo.
Magasulod na sa kolehiyo sa karon si Daniel pero wala pa niya napatod kung bala maga-pursue siya sa patag sang journalism o kung sa isa man ka field nga may interes siya, ang medical field. Si Daniel ang taga Sagay City. Suno sa LGU, ang iya kadalagan ang nagapakita sang passion ni Daniel para sa storytelling. Hindi lamang para sa paghatag sang impormasyon, kundi sa paghatag man sang tingog sa hindi makahambal para sila ang mabatian man. Kag of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Gloria Bantigue. Good afternoon, Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara watching from Hulupandan. Nancy Charisma Espada. Maayong hapon watching from Barangay E. Lopez sa Silay City. Of course, hi kay Sir Romel Mahilom Gallo. Maayong hapon man sa inyo, Sir. Kay Sir Nene Grande. Hambal ni Sir Nene. Good afternoon, Miss Barbara and Joy Ruming. Digicast Negros X watching live. And mayara pagid isa kay Miss Marivica Sepriano Aquino. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara, watching live from Silay Public Plaza. Kagamiyad tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares, maayong kape.